Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6 sa 11 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Guba ang 5 ka mga balay kag daycare center sa may sitio Pasentra, Barangay Minapasok, Banwasang Calatrava matapos ginigo sang Buhawi mga launa 10 sa kinasang hapon, Martes. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Barangay Minapasok, Kapitan Johnny Gilot, magluwas sa 5 ka balay kag daycare center may mga puno man sang kahoy pa nga natumba. Gain pa siguro man sang punong barangay nga wala sang may napilasan na bangod sa sininga insidente. Sa karon nagahulat pa si Gilot sang dugang impormasyon angon sa kabilugan nga halit sang Buhawi. Ang 5 ka mga pamilya nga ginabuluban tayara sa 25 ka mga individual ang temporaryo nga nagatener sa may barangay hall kag may iban nga nagtener sa ila mga paryente. 5 pamilya. Total damage na siya. Ang partial damage ko, ipalibot ko pa ang akon nga disaster kagawad, ma'am. Oo. So siguro, boss, may mahatag na ko nga partial na damage. Pero Dapat yan ang paliyag ni punong barangay Johnny Gilot sang barangay Minapasok. Nagalaom si Negros Occidental Police Provincial Office sa CONDOCPO Director Colonel Romy Palge nga aprobahan sa provincial government ang ginapropose nga contact tracing kontra COVID-19. Sunod kay CONDOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Wilma Silva, nagpatagayon sila sa pilot testing sa 4 ka mga police station nga ginalakipan sa Morsha, Bago, Silay kag Talisay. Dugang pa ni Silva, maayo ang resulta kag mas abanse ang teknolohiya sini matapos nga mismo sa pag-scan sang QR code mahibaluan na kung posible nga suspected COVID-19 carrier ang isa ka persona. Agod nga magkarehistro, magbisita sa website nga www.contracovid.com.ph kag ibutang ang imo nga data. Ini ang pwede ma-encode sa smart kag Android phone o kung Android phones o kung magkatuman sa internet cafe kag magpaprint kung wala sang cellular phone. Parayag pa ni Silva, ginendorso ini sang Let's Talk Incorporated nga isa ka local business entity. Sa dugang pang balita lokal, nagsaka na sa 19 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod nga COVID-free sa makaligad nga 14 kadlaw o kunduha ka semana. Ini among barangay sa 4, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 31, 33, 36, 38 kag barangay Punta Taytay. Ini ang base man sa datos sa Emergency Operations Center sang syudad. Sa statement, kinpahayag ni Mayor Bigno Nadia nga dapat ma-maintenar sang sining nga mga barangay ang ila datos samtang dapat naman nga magtinghwa ang iban pang barangay para maka-catch up sa mga COVID-free barangays. Suno sa alkalde ning abutang ang bagay nga celebrar ilabi na ang tikang sang syudad sa pag-contain sang pandemya sang pila na kabulan. Una na ang ginpalayag ni Interagency Task Force o kun IATF Visayas Chief Implementer Major General Mel Feliciano nga dakong papel sa barangay sa pagpanguna sa pakig-away kontra COVID-19.
Bukas si City Councilor Archie Baribar sa ginarekomendar sa gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagbatuman sa malipot nga curfew hours umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Suno kay Baribar ang authors ng curfew ordinance, iya ginabi-abi ang ini nga proposal bangod kinahanglan nga ma-revive ang ekonomiya sang pungsod. Apang sunod sa konsihal, magahulat ini sang formal nga komunikasyon sa gobyerno nasyonal bangod ang syudad ang mayara sang curfew ordinance. Suno kay Baribar, iya tinguaan nga ma-reconcile ang ordinansa sa Bacolod sa rekomendasyon sa National IATF. Sa nabaluan sa tion nga ang Bacolod ang yara sa GCQ quarantine status, ang curfew ang ipatuman las 10 ang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero mayara naman si Mayor Bing Leonardia sang otoridad nga mag-set sang oras ng curfew kung kinahanglanon. Base man sa executive prerogative nga probisyon sang ordinansa. Sa iban nga balita lokal, nahatag na ang delayed salary sang 57 ka mga job order employees sa JO sang gobyerno provincial. Suno kay Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE President Renelo Lascere nga matapos ang sinapol ng ligad nga simana gilayon nga na resolbara ang issue sang mahisugtana nga sundon ang uniform checklist agud mapadasig ang pagproseso sang payroll. Suno kay Lascere, 3 ka bulan nga sweldo ang nabaton sang sining nga mga empleyado nga natrasar umpisa sa adtong bulan sang Hulyo. Ginpayag sini nga ginpasaligman ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II pagi kay Governor Bong Lacson nga hindi na matabo ang pagkatrasar sang sweldo sa tanan nga empleyado sang gobyerno provincial. Ang 57 ka mga JOs ang assign sa Mambucal Resort sa may Banwa sang Murcia. Release ang ginahinyo, no, ginareklamo sa aton nga mga job orders nga delay sa ilang sweldo, sir. Nagapasalamat ang aton mga job orders, workers sa provincial government sang Nabatyan si PACE President Renelo Lascere. Apektado ang mga manugbaligya sa bulak sa reclamation area sa pagsira ng sementeryo sa adlaw sang Tigkalalag. Suno kay Richard Dallas, isa ka flower vendor, ikumpara nagligad nga tuig, tulotawhay sila sa karon magun wala na sa mga naga-order sa bulak para sa Nobyembre 1 kag 2. Dugang pa may nagabakal man sa bulak umpisa sini nga semana apang arrange flowers nga tagka isa kagatos ka pesos ang kalabanan nga ginabakal. Mayara man sa nga balor 250 pesos nga ginalakipan na sang nanari-sari nga bulak, baby's breath kay iban pa nga disenyo. Ang pinakadako nga bulak nga ilagi na baligya ang ginatawag nga corona ang nagabilis ang 700 pesos. Payag pa ni Deles posible nga magsakap ang presyo sa bulak sa masunod nga semana. Sa nabaluan nga base sa mga mando nga ginpapanawag sa National IATF kag local government units, siradaan ang sementeryo umpisa Oktubre 31 tubtob Nobyembre 2 bangod sa nagapadayon nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa complete Kung ginapangitaman nimo, epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, Hello everybody, Energy ba ka-aksyon? And sa mga membros ng Energy Fans Club, it's a raining Tuesday night action ans diri sa may syudad sa Bacolod. Halong-halong sa mga motorista no nga nag-travel, papauli sila sinitag sa ka mga panimalay kag kundiin man ang ila sini nga destinasyon. Recognize an action ang pila ka mga ka-aksyon naton nga naga-monitor tonight via Facebook Live.
do kalaba na sa comment section. Ayaw mo na. Sige. Duwa lang ako na. Si Sir Ala. Alex. Tipid. Si Sir Alex Monteza, kag si Lito Dayap. Good PM, Action Radio. Salamat. Sugpon Thank you eh. for tuning in. Sugpon And of eh. course, araman, si Mama Terce Baterna. Good evening. Kag, nami ang action good eve, kag. Kag ano. Kag. Kag, mga rumbot kay Damay na Katugnaw. dumduman ka ay. Meron, good action Si Ma'am Rose Guevara. Hi ko nung yes nga avatar. Naga-high action ana. And kag sa tanan nga nagapamati. God bless ta. Sugpo ni action anya. Sige. Salamat gid kay Ma'am Terce Baterna. And happy listening. Sakay, Ma'am Jocelyn Arisivita Olak, good evening. Sakay, Sir Eddie Laus, ka nag-monitor dira sa Cane Town sa syudad sang Victorias. Sakay, Julio Soles, mayong gabi Action Day, kag Action nag-monitor lang kami diri sa La Carlota City. Thank you so much. Sakay, Ma'am Ramona Azero, good evening ma. Nagalantaw sila kung Action Day sa Barangay 35. Sakay, Virgie Olpinda, good evening, Action Day and Action Ad. Monitor lang kami diri sa Celine Homes. Keep safe and God bless sa inyong adwa. Sige, thank you so much. Sa iban pa natin yung mga ka-action nga naga-monitor sa subong nga gabi. Okay. Kay Ma'am, amo ni nabasa mo no? Kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero. Lain action Okay. Si Ma'am Rosalina Arellano Espadero nga naga-monitor dira sa Banwa sang Morsha. Thank you so much, Gid. I think nagaulan-ulan subong bisan diin lang Action Day all over Negros Occidental. If madumduman bago lang gin-report. Oo, ang sa area sang Calatrava. So meaning to say ang other parts of Negros Occidental expect na nga nagaulan man. So sige, sakay Ma'am Virgie Olpinda sa liwat, mayong gabi. Sa kay Chris Vilma Treyas, good evening, Action Dale and Action Ann. Sa Energy Fans Club, sa kay Dennis Tibor Roma, sa kay Rejan Tan Villalon, kag sa ila secretary, nga sako ni subong siguro sa paragtag sa ila nga module. Feeling mo man, Dale? Yes, Action Ann. Dahil lang lakay pakitawan ko na iyang ngalan. Especially sa mga bukid-bukid nga area, budlay gid Action Ann. Kung ikaw teacher, kag di pa kisama paktan kung magtupa ang ulan, no? Oo. Action Ann. Ang iban gani, di ba may nagasikat na gani kay ng mga teacher bala sa effort nila for the sake lang nga madulong ang module sang mga estudyante. Sige, amo na akong pasalamatan tagid sa mga teachers. Natong iya nga pangalan, hindi ko na makitaan man. Ay, sa kay Action Bia Jonathan galing nga naga-monitor. Thank you so much. And salamat Action Ann kay Sir Bia Jonathan. Nag-tubing naman namin. Ito si Mama Hambalya. Namit Action Ann. Wala mo ko gimbilinan. Ginambalanta ka nga tilawan mo. Wala kang gitag tilaw. Wala mo ko gimbilinan. Oh. Sa kay Salamat Ma'am. gidiwat kay Sir Bia Jonathan sang manamit nga pudding. Sana all. Manamit, humakumok, kag saboroso. Dugay mo pa sayod ka ba? Oh. Sa kay Ma'am Olive Prado Gargaritano, good evening. Hindi ko makita ang ngalan ni Secretary. Di na tuman. Ilawagan ni Daneri Jan Villalon or sa kay Dennis. Si Dennis, siguro sa ako panisubong ay nagatigang panisabasi subong gabi. Dennis. Pero nag-share siya. Nag-share siya sa aton nga, ano tawag ni? Ang aton nga program. Pero, hindi ko makita ang iya nga pangalan sa aton nga Facebook Live. Di na to sa man. Jar! Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening. Diri sa amon, dira sa imo, basi. Good morning, padira. Sige, sa liwat, sa kay Nilva Malakad. Ang malalang aksyon dila. Sa kay Nilva Malakad, hello mayong gabi sa family Anggana. Sa Alihis kag sa family Malakad sa Punta Taytay. Thank you so much. Sa kay Jessica Goping. Kilala mo na Jessica Goping. Kilala mo? Ka-familiar Action Ann. O ka na ba? Do ka familiar nga do ka related sa imo. Char! I don't know lang. Good morning, da kay Ma'am Vanessa Mayo. Diri sa mo, Ma'am, good evening, syempre. Maulanon pa. Ayan, pasok na si Dennis Richard Tibor Roma. Dennis, sino ganing pangalan sa aton nga secretary? Ilawag di daday kay na lipat si Mami Muan. Pasok na ba?
balita. Una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sang Balita National, ginrekomenda sang Fact-Finding Committee sang Bureau of Immigration ang pagpasaka sa kasong administratibo batok sila personnel nga ginaangot sa Pastilla Scheme. Suno kay BI Deputy Commissioner Tobias Javier, kaso nga conduct prejudicial to the best interest of the service kay grave misconduct ang ginarekomendar nga kaso. Suno kay Javier, ang tanan nga respondents sa ginpatawag sa tuyo nga pasabton sa ligasyon ni Alison Chong. Una nga ginbulgar ni Chong ang mga ngalan sang BI executives na ginaligar involvado sa bribery scheme nga nagatugot sa mahapos nga pagsulod sa mga Chinese high rollers kag offshore gaming workers sa Pilipinas nga wala na nagaagi sa husto nga immigration process. Gin panginwala sa ginaligar leaders ng Pastillas Group nga si Anay Immigration Port Operations Division Chief Mark Red Marinas nga may koneksyon siya sa Office of the Ombudsman. Sa pagpadayon sa Senate Committee on Women's Investigation sa issues ng Pastillas Scheme, gin pamangkot ni Senator Risa Hontiveros si Marinas kung matuod ang akusasyon sang whistleblower nga si Jeffrey Dale Ignacio nga may kilala ini sa Ombudsman. Suno kay Marinas, hindi ini matuod tungod halin sadto, wala siya nakakato sa Office of the Ombudsman, samtang ginako naman ni Marinas nga nakikita siya sa iban nga personal sa immigration nga ginakusahan sa Pasilla Scheme sa tung Setyembre 8, apang ginklaro nga ini ang isa ka special meeting kag hindi sa ombudsman tungod kaupod niya diri amo ang iya mga abyan. Sunod naman kay NBI Special Action Unit Chief Emeterio Dongallo Jr., ang investigasyon nagapadayon agud nga ma-verify ang report. Ginpalawag naman sang Land Transportation Office sa tutob Desyembre 31 ang validity sa mga expired nga lisensya nga triya ginadumilian nga makagwa tungod sa COVID-19 pandemic. Ginresume sang ahensya ang serbisyo para sa nagaedad sa 21 anyos kag 60 tutob 65 anyos kasunod sang paghalog sang gobyerno sa age restrictions. Suno kay LTO Chief Edgar Galvante, ang registration sa mga salakyan nga nagatapos sa 9-0 ang ginpalawig man tutob Desyembre 31. Ang mga senior citizen hatagan naman sang prioridad sang LTO. Nanawagan sa private sector employers si Quezon City Representative Precious Hipolito Castelio nga itemprano ang pag-release sang 13th month pay o kon Christmas bonus ng ilang empleyado. Suno kay Castelio, ang temprano nga paghatag sang bonus makabulig sa mga empleyado agud yung mapahagan-hagan ang pinansyal nga problema sa panahon subong sang COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Castelio nga tungod sa healthcare crisis, madamo nga pamilya ang nagapanghulam na lamang sang kwarta para may galastuhon apang kung temprano nga mahatag ang 13th month pay, posible nga malikawan nga makahulam pa ang mga empleyado. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International, sports ag entertainment. Pagkatapos, gidamang sini. And we are back, Action An, sa aton sini nga pag-recognize sa mga ka-action natin via Facebook Live. Good evening lang kay Ma'am Inday Blaza. Good evening, Action An, with 111 exclamation point. Tatlo kabilog, Action An, nga exclamation point. Paano na malan, Action An? Good evening. Good evening. Diba? Kami tatlo mo. Say mo, be. And kay Sir Jo Marie Romero Deniega, good evening Action Dale and Action An, si Palay City. Kiss Action An daw. Sa mga action na mo na, mas mayo nga i-kompleton ang aton sining mga address, mga greetings. Ay, ko naman na shortcut. Nagtipid lang na siya ya. Mas nami Action An kung di ini lang specific nga lugar para at least kung nagka-monitor ka to, pwede mo ma-screen record ang Facebook Live kag ma-My Day. Pasok. Diba? Sige. Sana all ginamay day. Sa kay Anthony Jones Siblano Havilio. Kung insakto ko Sa kay Secretary Natod sa Energy Fans Club. Sa kay Evelyn Pomoseno, mayong gabi man. And stay safe pan kada ikaw dira, ma'am. Sige. Bow, shadow guni ka dongole sa kay Dennis. Thank you kay Dennis ha. Action Day, di ba wala na ako disugpo na? Galaw ding ako nga. Ano Action Day lo? Ikaw da be? Aha, si Sir Denny, sa rada na recognize natin Action An.
And of course, gina-invite nato, no? May pila pa di reactionan ka mga Facebook Live viewers nga hindi pa members ng Energy Funds Club, no? Mangin kabahin or mangin members ng Energy Funds Club. Amo ni siya ang grupo nga naga-support sa Aksyon Radio Bacolod na Aksyonan nga radio station, and of course, i-search nyo lang sa inyo sa Facebook account Energy Funds Club kay mainit gid nga pag-welcome ang nagahulat sa inyo, no, sa mga officers ng Energy Funds Club. Energy. Bisan nga ulan, mainit gid. So kay Rizalina Alvarez, good evening. Aksyon na Dale and Aksyon na Ad watching and listening here always in Minnesota, USA. God bless and keep safe. Thank you so much. So kay Miss Heaven, good evening man. So, sige, sa mga ka-action naton, by the way ha, sa mga wala pa na naton mga ka-action, nga hibalo sang amon yung promo. Ang promo sang Aksyon Radio Bacolod, duha ini sa kabilog. Ang SAP sa ARB, kagano ganang action day lang isa pagid. Ang 4-piece sang ARB. Ang SAP, kung ikaw ang mapilian, magabunot. Sakto ko action del gabunot. Magabunot. Mabunutan abi ang imong pangalan. Kag matawgan ka dira, kag makasabat ka sang amon sang pamangkot sa nagapungko nga anchor, ti tsamba mo gidayon 500 pesos sa tumataginting. Ang isa naman ang 4-piece para ina sa mga estudyante, ilabi na gid nga mga even gani module kay dog mas kinahanglanon sa karon dapat may access kagid action deal sa internet or may available ka dira nga smartphone kay para yang maka-research ka. So ina dako man nga bulig para sa mga ka-action naton nga mga estudyante kun mapilian man kamo sa amon nga 4-piece nga promo. Intended ina para sa aton mga ka-action nga mga estudyante nga nagpadala na sang ila nga mga sulat diri sa Aksyon Radio. Sa kay Ma'am Evelyn Marata Artegosa, good evening man. Kaga, thank you so much. Boto katigat sa ko sang good evening. Ano ginabisiya ni Action Dale? Sa atong mga ka-action, gali sa Action Dale, dugay may aran na sa vlog. Ano nga lang sa mga vlog Action Dale? Ako ng name Action na ang iya lang galing nga name John Dale Salazar. Pero actually visit man kamo sa iya nga Dale Explains nga page. Malti FU. Di ba? Ang dami niyang damo niya. Ina-reactivate lang Action na ato sining channel para at least kung mag-edad-edad kita, may balikan kita nga mga best memories Action. Sana all. Duka. Wala lang. Sakto man ba? Wala lang. Sakto na Action Dale. Ikaw pa. Gani, sana all ginabalikan. Kalain. Sakay, Bocho Abasquez Loquias. Good evening, ka-action. Pag-greet happy birthday sa akin manager. Nga very supportive, good kuno and understanding. Sakay, Ma'am Eileen Meravalles. Enjoy your day. Siga. Thank you so much, man. Sakay, Sheila Alagos. Good evening kag sa pamilya Alagos Madera. Sige, standby kita danay para sa aton nga international sports kag entertainment. Ulit.
Kag sa detalye sa aton balita international, natala na nga pagkasugtan sa gobyerno sa Japan kag China subong simana ang pagtugod sa mga negosyante kag expatriates nga makaresume sa ilang biyahe. Ang Japan kag China may mabakod nga economic ties kag ini nga tikang tuyo nga mapatibong ang ilatag sa panka-ekonomiya nga mas naapektuhan sa outbreak dulot sa COVID-19. Sunod sa gobyerno sa Japan, ang kasugtanan magahatag digwa sa mga negosyante agud nga makahimo sang short-term trips exempted man sila sa 14-day quarantine condition apang kinahanglan nila nga kuwaan sang test sa paglakat kag pag-abot sa ila destinasyon. Ang expatriates naman tugutan nga makahimo sang mid to long-term stays apang hindi exempted sa 14-day quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, luyag ni reigning WBC and IBF World Welterweight Champion Errol Spence Jr. nga may unifying niya titulo sa kay WBA World Welterweight Champion Manny Pacquiao. Si Spence ang natala na nga makainkwentro ang anay light welterweight and welterweight champion nga si Danny Garcia sa Desyembre 5 sa may AT&T Stadium. Sa tingon nga malutos ni Spence ang iya kontra, handa ini nga tubangon sa ring si fighting Senator Pacquiao. Suno kay Spence, luyag niya makainkwento si Pacquiao nga iya gindaragway ng isa ka living legenda, boxing star, icon kag megastar. Tinanikdan nga bulan sang ginanunsyo sa kampo ni Pacquiao nga mayara sang negosasyon para makainkwentro si Irish MMA superstar Conor McGregor. Si Mikey Garcia ang nagpabutyag man nga luyag makainkwentro si Manny Pacquiao. Ag sa aton balita entertainment, wala na pungkan sa actress nga si Loisa Andalio nga mangin emosyonal sa pag-istorya sang iya pinakamabugat nga hangkat man sa panahon sa quarantine dala sang COVID-19 pandemic. Ginako ni Loisa nga ang pagkadula sang trabaho amo ang pinakabudlay nga hangkat nga pangatubang niya kag sang iya nga pamilya. Suno kay Loisa, bilang breadwinner, tama kabudlay sa nga pandemic matapos nga siya ang ginasarigan lamang sang iya nga pamilya. Para sa actress, sa piyak sa mga hangkat dala sang quarantine, mas nangin mabakod ang iya pagsalig sa Ginoo. Emosyonal ang actress nga kuon nga tama kabudlay para ipakita ang iya nabatsyagan sa karon nga kahadlok sa mahimo matabo sa palabuton sang iya pamilya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 20, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon